Sa Good Vibes, mahilig siya magkolekta sang toys. Mahilig man siya magkape. Gani isang magretiro sa trabaho, nagpatukod siya sang cafe nga may toy collection. Aton siya kilalahon sa report ni Romeo Subaldo. Sa Star Wars niya pala nga toy collection, sigurado ang mga fan malingaw gid. Ang iban diri limited edition kagikan sa nagkalain-lain nga mga lugar. Ang iba niya mga kumpanya nga nagproduce ni nagsirado na. Halin sa characters, mga weapon, pakadto sa mga vehicle. Ini ang mga collection ni Leo Gomez nga isa ka anay overseas Filipino worker nga nagatrabaho sadto sa isa ka telco. Tiyari pa sini mga master replicas nga brand from US. So limited lang siya. So example 750 were made. So isa kabla sa swerte nga out of the hundreds of thousands of collectors worldwide, tiniyara ka sa 750 ang nabala. May Terminator man nga mga toys, ang iban limited kag rare nga mga collection. Ini ang duwa is one of the most sought after sa Terminator nga franchise. So I'm lucky to get this is the chrome version. They also have the battle or the combat version. Sa sini naman nga cabinet, Marvel tanan. Ang kumpanya nga naghimo sini nagsirado na. Comic-based ang design kag hindi sa movie. May chrome pa siya nga version sang Silver Surfer. May mga Lego collections, may Hot Wheels man siya. Kag para sa mga batang 80s, may Thundercats, Dynamos, may Voltes 5, kag may Voltron pa. Mga rare man nga mga collections. May harap man siya sa collections sang 3D posters. 1994 niya ginsuguran ang iyang nga collection. Sang bata pa siya, hindi niya makuha ang tanan nga mga hampanganan nga gusto niya. Gani sa nagkatrabaho na nag-amat-amat siya collect sang mga hampanganan. Isang gagmay kami, ti struggling middle class, nablang anong kami kami mulutod, baklan ng isa, baklan ng tanan, hindi tanang pagbaklan. Why man siling na na-deprive ko, galing kay amunay pagkasugod cobra, ginlagas kong mga toys, usong na nga, hindi mabakal para sa akon. Sadto anay, nagarenta siya sa commercial building o galing na abdan sa pandemic. Nagdesisyon siya nga isaylo ang iya cafe sa tupad sang ilang balay sa Woodside 1 subdivision sa Barangay Alihi sa Bacolod. Masapos kuno kay wala renta kag hindi siya magasto sa plete. Pero ang downfall lang kay hindi amo sina kadamo sang tawo nga nagakadto kay hulong doon. Biskan ano ka late ka mag open. Pagka-close mo ara lang kada sa balay, nablang very convenient. Galing ang trade-off lang is if you have a physical store outside, may walk-in ka, anytime lang tao gagi, oy coffee ko anay. Pero you pay a rental. Bangod hilig niya ang kape, siya mismo ang nagapreparar sini. Ginabuligan siya sa iyang misis, nagapangamot man siya sa pagkaon, may Asian food man siya nga ginaserve. Sa iyang nasir goreng nga ginaserve, siya mismo ang nagahimo sang sambal. May Pinoy food man pareho sang lechon kawali. Para kay Leo, pagkatapos niya retiro sa obra, nahimo niya ang gusto niya. Kag nadungan niya pa ang kape kag toy collection sa iyang halampanganan, cafe and bar. Ang magtimpla sang kape kag makaupod ang iyang toy collection. Daw parehos lang kuno nga ginabayaran ka para himuon ang bagay nga hilig mo.